Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog amahin sa Western Visayas. Action Reports Afternoon Edition na kita. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 13 o kung Enero 12. Dali aw. Sa ngalan ni Aksyon, John Diaz, ang inyo din regular anchorman. Magatalos kita temporaryo aksyon Boy Duran. Updanay kita tub-tub tak na alas 6 sa pagdulong sa inyo sa mga informasyon, mga balita nga natipon sa aton mga action reporters kag sa aton nga news center. Una tanay sa aton nga mga balita nga balantayan karon nga hapon sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Kagkaroon. Orientation sa Task Force Basura patigayon kahapon nga adlaw. Operasyon mahimo nga maumpisa na sini nga bulan. Ano ning operasyon ni sa Task Force Basura ni Kwan? Ipatuman na nila ang no segregation, no collection policy. Lantaon da karon ano ning trabaho sang Task Force Basura. Ipatuman na bala sang istrikto ining no segregation, no collection policy. Sa kabudlay nga sahi sang kuano sang pulisa bala nga ipatuman. Dugay-dugay na nimo pinakatuig nga daw ginahambalan ining no segregation, no collection policy. Pero daw wala tsansa, no? Nga mapatuman. Sige mangyapon. Nga mixkla mangyapon ang aton nga basura. Samtang dugang nga 153 milyones pesos nga balor sang smuggled nga Bombay gikan China na kumpiskar sang Bureau of Customs. Ipertino. Muna ning sitwasyon ang Bombay subong pagbakal mo pa lang sa una yang Bombay. Pagbakal ka Bombay sa una, pagkihad mo sang Bombay, pag napiskan mata mo, pagluha mo. Subong nga pagbakal mo pa lang sa presyo plus sa Bombay, galumaw-lumaw na mata mo. Sa una ya kiharon mo po ni siya anay, kaga mo nang pagluha-luha mo. Subong niya, pagbakal mo, sa presyo niya pa lang, lumaw-lumaw na mata mo. Pero may mga smuggled gali yung mga Bombay, no? Pero yung China na naman halin. Ari pagido, talakayon taman ni karon, no? Isa man sang balantayan nga produkto karon nga mahimo may pagsaka man sang presyo ang itlog. Kaya tungod kuno sa ining bird flu bala ni, pila ka mga nagaproducer sang itlog ang apektado. Dito gani kuno sa Metro Manila nagmahal na ambot diri sa ato na kay way ko ka tilaw pa bakal itlog lately mo. Sa una kunong tag 5 ka piso sumong lalapit na city. Naara kuno itlog nga sa 10 pesos mo. Ang taon ta na karon nga balita.
ining posible pagmahal sang itlog. Kag sa sining panawagan bala, ang pangabay ni Secretary Benhur Abalos sang Department of Interior and Local Government sa mga police generals kag mga police colonels nga mag-sumiter sang courtesy resignation sa aways ni kontra droga. Mga 88% na kuno sang mga general kag mga colonels ang nakasubmit na sang ilang courtesy resignation. Damot ano kadasig sang ila sini nga pag ulto nga tisige mangyapon na ilas niya trabaho. Way mahimo ni mga generals, mga colonels kundi ka mag-submit na karon sang courtesy resignation karon kundi daw mabangdan ka pa iya nga daw involved ka sa illegal drugs. Ano ka guilty nga way ka nag-submit? Pero ever since ako hindi ko ni pabor gid mo. Ako nang palayag na ko sang hindi pagpabor sa sini nga tikang sang DILG. Ako niya panindugan is kung sino itong may sala, total na identify nyo man ha, mo na lang tuya ang tutukan nyo. Ha? Pasakay kaso, tipunis ang ebidensya kang pasakay kaso. Hindi kayang tanad ng mga general ka mga colonels, ya pa resign mo na to. Anakulbaan, tas na basi makatuga na sa blasang demoralization sa organisasyon sang Philippine National Police. Kaya mo ay kay kalabot-labot wala kung rason na kung anong rason niya mag-submit kay mo yung courtesy resignation. Kaya at least tara na 88% na ang nakasubmit sa ila sining courtesy resignation. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Inigali mga ka-action balang ulan-ulan ni Subong. Ha? Kundi ang report na nagasiling tungod ini sang low pressure area nga nagaluntad sa pinakabahin sang pungsod Pilipinas. Amo ni siya ang kabangdanan sang sining mga pag-ulan-ulan pila na kadlaw karon. Abi ninyo na gali, siling sang Pag-asa kay na nagpatigayon sa press briefing ang Pag-asa. Ang nag-apekto gali sa aton sining pila kabahin sa pungsod sa pag-ulan-ulan, mabasko nga pag-ulan. Nga nagtuga man gani sang pila ka mga kanselasyon sang klase. Iban gani nga LGUs, like for instance, ang kabankalan niya kanselado, naging cancel ang ilaya nga ubra sa gobyerno. Ang nag-apekto gali sa aton, ining ginatawag naton nga La Nina phenomenon. Ang La Nina phenomenon, amo na gili ang nag-apekto sa pinakabahin sa aton nga pungsod. Amo na nga nag-eksperyensya sang above normal nga pagtupa sang ulan. Sining mga nagliligad nga mga inadlaw, La Nina phenomenon na ini sa gali. Ang ining La Nina phenomenon gina-characterize ini sang hindi kinaandan nga pagbugnaw sang temperatura sa ocean surface sa Central kag Eastern Equatorial Pacific. Ano ko niya tawag natin nga CEEP. So nagabugnaw ang ocean surface, ang temperatura dira nagabugnaw sa Central kag Eastern Equatorial Pacific. Amo na ang nagatuga, nagaresulta ina sang La Nina phenomenon. Isiling sang Pag-asa, ining La Nina phenomenon, ginapaabot nila nga matapos pa sa mga katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero. Bukod sa bulan pa sang Pebrero matapos ining La Nina phenomenon. Kag pagkatapos siling sang Pag-asa, makaangko na kita sa daw, balik kita sa normal nga weather condition. No? Sa lakat sa atong panahon, ang kondisyon sa aton sining nga panahon, magabalik sa normal. Pero hasta ining La Nina, subot silingon, kung Pebrero pa matapos ang La Nina phenomenon, ining masunod nga mga inadlaw hasta sa tapos sining bulan sang Enero, sige nigili ang pag-eksperyensya naton sang mabunok nga mapag-ulan. Malukada katugan isang La Nina phenomenon sang mabaskog o kung mabunok nga mga pag-ulan, pagbaha, flash floods, kag landslides sa mga highly vulnerable areas.
So ang La Nina phenomenon ginapasaka niyang posibilidad nga makaan kung kita sang above normal nga pagtupa sang ulan. Kundi may tupa nga ulan nga normal, hindi siya above normal. Subot silingon mas mapaskog siya, mas mabunok siya. Kagamo ang mahimo nga may resulta sa landslide, pagbaha, flash floods. Siling pasang pag-asa nga sa sining bulan sang Enero, wala nila ginadula ang posibilidad sang dugang pagid nga mga low pressure areas nga mag-develop sa pungsod sining nga bulan. So may mga sige pa, no? So ginapaabot nga ining La Nina phenomenon ang ining mga pagtupa sang ulan magasige. Bangod sini, umalin sa tong Enero 2 mga kaaksyon, ang Office of Civil Defense nag-report nga napulo na ang gin-report nga napatay, samtang duha ang reported nga missing bangod sang malain nga panahon tuga sang low pressure area. So halong-halong lang kita ha. In fact, ining mabunok kapag tupa sang ulan, nagtugas ang kanselasyon sang mga klase sa halos sa tanan naton diri nga mga local government units, halos tanan nga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Nagdeklarar sang suspensyon sang klase halin pa kahapon hasta karon nga adlaw, hasta pabuwas may mga nagpagawa na sa mga advisories nga hasta buwas wa isang klase. To mention a few, I think ay syudad sa Bacolod nagdeklarar, nagpagawa na sang advisory nga ang suspensyon sang klase hasta buwas Enero 13. Pila pa sa mga kabanwahanan nagpagawa man sa mga advisories pila pa ka syudad, no? Like for instance ang Silay. Syudad sa Silay nagpagawa man advisories, may suspension sang klase hasta buwas. Ang syudad sang Talisay. Sa Talisay ganiya may kwanto mo may landslide to ya. May napektuhan to nga isa ka pamilya, amo na nga daw ang DSSD sa syudad sa Silay. Nag-aapilar gani isang bulig mo. Sa syudad sa Talisay, nag-aapilar gani isang bulig sa sining pamilya balang gin-evacuate bangod sang landslide. Mga panapton da, mga used clothing nyo da. Kung anong mahatag lang ninyo, pwede na da guro ninyo mapagi sa DSSD office sang syudad sang Talisay. So karon sa aton dudugang nga mga pagpangalagad, iga-announce naton man ang pila pa ka mga LGUs nga nag-extend sang suspension sang klase tubtub buwas nga adlaw Enero 13, Biyernes nga adlaw. Balo ka uldo ha, wala sang bagyo ha, wala sang bagyo. Puro lang tanan low pressure area. Tuga ini sang siling na naton nga La Nina phenomenon. Pero medyo medyo alang-alang sa aton nga mga estudyante. Kung gaulan kabudlay man sa mga estudyante, nagmalasakit man na sila karon iya. Kung magsulay na sa ulan, nagmalasakit, naglain pang sitwasyon. Amo na nga madasig man ang aton nga mga local government units sa pag-suspend sa mga klase. Ang suspension sa klase is from preschool mo hasta sa secondary o kung senior high school. Daw wala pagid man kinahanglan i-suspend ang klase sa mga colleges. Daw wala pa man kasugod ang klase sa mga college, no? Sa mga colleges kag universities, daw ay pa kasugod klase. Tungod nga enrollment pa lang gani sa mongo. Pila ka eskwelahan, I think, ang magasugod sa ilang klase next week pa ya. Ay ban gani daw sa mga lapit na sa end of the month mo. Magasugod ang klase sa kolehiyo. So daw wala kinahanglan sang suspension dira. Kay wala mang klase, no? Pero ang mga klase from preschool to high school, kalabanan gid nga mga local government units nag-suspend sang klase. Ang lista karon kay ginamat-amat nato naman diri tipon kay baloka from date to day ining ilang akuan mo. Kaya pagpagwa sa mga advisories,
angot sa suspensyon sang klase. So ginabantayan man nato na halos adlaw-adlaw kung sino nga mga local government units ang pagwa sang mga advisories nga ginasuspend ang klase. Ako niya nakita ko kay ina Bacolod, tubtubwas suspended ang klase. Siyudad sang Silay, ang siyudad sang Talisay, ang Bago City I think araman nga mag-suspend man sang klase. So tanawon ta na karon kung ano pagid nga mga banwa kag syudad ang extend sang class suspension hasta buwas nga adlaw Enero 13. Action Radio Philippine Standard Time las 4:55. Magabalik kita mga ka-aksyon diri sa Action Reports Afternoon Edition. I-check tang aton patrol manned by Action Jan Diaz. Tanawon ta sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, kay diri siyudad sa Bacolod ang tatagulan mo. Abi nyo sa inyo landa, diri sa amon na mo man sa Bacolod, way man untat ang pagbubo sa ulan. Magabalik kita sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
lang complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time in punto las 5 kita. Maayong hapon danay kay Melili Oligo ha. Ligo, maayong hapon do sa imo. Kay Ana Sinoro, maayong hapon man dira sa La Carlota. Kay Bing Bermejo, Jomar Alonsabi Danong. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana, ay tugnaw guro sa mong sa ila sa Don Salvador Benedicto ay no. Rizal Balsimo, Christine, maayong hapon, ginagreet siya lang ang kapid niya nga si Sister Crystal Cristil. Ang kapid gali sisters nga si Crystal Cristil from Barangay Bata. Happy birthday sa inyo, no? Crystal kag Cristel. Letter A kag E lang ba? So happy birthday dira sa inyo, no? Sa kay Jose Mongcal Turilla sa Bidalbagan, Leonie Bangeles Lamzon, kag kay Lorna Diligencia, good afternoon. Connie Laparan, salamat man. Sa Labanyega, Tubela, kag Esperencia family. Nancy Balsimo, Billy Albay, kag Angela Agendato Castillo, sa tanasa kun sa Bangga Tutong 1 sa Barangay Felisa. Mahilo man si Christine kay mama niya Flor, Katrina, Bianca, Kate, nang Teresa, Inday, nang Babet, sang Purok Pine Tree sa Barangay Bata. Halong kita tanan, yes, halong kita tanan, ha? Leonisa Elban Buena, maayong hapon man. Mga ka-action i-check kung aton sininga patrol. Dugay-dugay, ha? Nga ginaman sumong ni aksyon Jan Diaz. Maayong hapon man da sa kay Miss Gia, Miss Georgia Gargasiran sa may USA. Unhan Singkang Airport. Maayong hapon sa imo Miss G. Kay Elvira Libong Kogon. Maayong hapon man. Kag Rosemary Valuis. Subong sini, I believe, nga ang aton sining trapiko nagamat-amat na ni bugat mo. Tungod sang dugangan paning malain nga panahon bla. Tingala ko na yung gisa sang traffic. Tamo nga akong mag-ulan nga daw ga kwanaw, daw ga bugat ang traffic, daw ga gutok aw. I-check tabi na anong sitwasyon subong sang Bacolod. Samtang nagapatigan sang paglibot-libot si Aksyon Jan Diaz sakay sa aton sining patrol. Check nato Aksyon Jan Diaz. Maayong hapon Aksyon Jan. Aksyon na boy, may hapon sa tutunan nga mga ka-aksyon, Boperte, nagabundak, yun man ang ulan, tugtog sa naman ni Ondri sa may Bacolod City, ang imo obserbasyon nga ang traffic, nagaginutok, ilabi na diri sa Lacson, no? Kalabalaba, nag-action boys ang pila sa masalakyan, sa tabok di balas ng GNG, kag sa PNB, paglabay namon na bagulang, antes kami diri magpadulong sa may CDRMO office, Boperte, kalaba sa pila sa mga salakyan. Galing kay Wagi Kitabi, makitaan ng mga traffic enforcers, sining nga mga trion, ang ibang guro nagapuro pa na yun Pasilong-silong sila? Nagpasilong-silong gurong iban kay normally amo sini oras ng mga traffic enforcer ni along area sang Lacson, pero paglabay nato no do wala gid diri sang traffic enforcer action na boy nga nakita naton. Do wala ambot ko na suspend ba na pating trabaho sa LGU pero do wala gid traffic enforcer mo na aton ginapangita. Daway man suspension sang trabaho diri sa Bacolod. Gani amo na gid ambal amon do wala man suspension sang trabaho pero do wala gid traffic enforcer do iba na gurong area pero Lacson may isa do ay kita may nakita subong nga hapon aksyon na boy no action diyan bro ka ini nga panahon ini nga chimpo lang amo ning lakat sang chimpo subong kag amo ning may oras diri kinanglan gid tani ang mga traffic enforcers mo kinanglanon gid sila kay hindi man kita gaulan pero ti
trabaho way tamay mo kay tinakita tama na sa mga una bisan basta mag-amo na yung ginulan ara man sa tunga ang mga traffic enforcers mo naga-raincoat na sila pa kunin mo trabaho taniya mo no di ba? Amo na gani ang usually no may ari kay study ho sa kay Lizares Lacson do si Manong lang ning do nakita naton nga nagabaka-baka kumpas ang iya kamot sa sandala no pila ka may areas do wala gid ang Isadra, Gonzaga, Rosario, Lacson, do wala kay traffic enforcer kaya mo nakita nagaginumon ang lakat sa trapiko. May mayor action boy sa may extension at sa may Lacson area like sa North Capitol Drive kay may traffic lights. Ang problema mo na kung wala traffic lights lang dalan ati dragi na ang gabugat ang traffic, no? Prosige man andar sang traffic lights tala. Mahal ni kay traffic light aton functional o naga-function gid like diri sa area sa Araneta naga-function sa may Burgos kay na Lacson naga-functionan ang isang di ka problema do may ara portion nga naga-malfunction anong area sa Gatuslao lapit na sa may 88 sa tabok dra sang Jollibee guba ang pila dra ka mga traffic lights no action na boy Balok action dyan, kuhan mo, although may traffic lights, pero kabalo ka, kung mag-amo na ni sa gani, nga daw kuhan na siya, daw perti na ang traffic, nga bugat na, ginapatay na lang ang traffic light, kagaga-take over ang traffic enforcer mo, kaya hindi na ni masarangan sa traffic light pala daw, hindi na insakto bala ang pagdalagan sa mga salakyan sa naglaylayan ng direksyon. So, mo na take over na usually ang traffic enforcers, basta tama nakabugat sa traffic ko. Gusto na, like the example, doon sige labyan na mo no, sa area sa Lizares Araneta, ang dalan driabi, one lane lang nimo kay ginakayo, kabay pag maisadri ka porson, nimo tugtog sa mga hindi natapos pa, kaya katabo sa Rodrigo build up, pamakon mo mga salakyan, bisan na red light na, nagasigig apon na penetrate tabok sa intersection, itigay nga gaw man ang iba, kung pinalala ka minuto, di sila nga nagapila, kung wala di traffic enforcer, wag gini sa may mamando, di sila nga magpundo. Kung kisa iba nagapasugo-sugo na lagid man nga pinagusto na bla para kay ngagaw man, hingagaw pa uli sila tagsa ka lugar sa Tingapon. Ma'am, balay ba action boy do wala masado sa lakyan along area sang Rizal. Paano wala mas lakyan kay tutunan nga pinunso ko sa area sang Singkang kag dalom sang flyover. Hindi katabok-tabok daling iban kay kwento mo na madlag ko mas lakyan mga bus. Hindi kinaya ka lusot sa mga bus kung naglabay dahil sa dalom sang flyover at iyawan kay ginhulat tubtob nga matapos sila. No? Ang traffic enforcer kay ban wala pero mga street cleaner ara nagsugod na panilig. Tama ko din ginulan man ni ang mga daon ni karon sang kahoy awan ka ni sulit karon ka panilig kung temprano ka pahimo ya magpulo panilig, no? Nagapit kami actually, arigit ko di alin sa may CDRMO. Okay. Ang gusto nila kita mag-pull out kay why nagali sarado ng CDRMO mo sinuras. Ha? Ang barko abi ko naka 24/7 operation. Maka mo nga sitwasyon, kasira sila? Sira na sila pagabot ko ay tao ang CDRMO. Uy, ano naman? Ang ari din nabilin si Miss Nikki mo ning assistant. Oh. Ang clarification ni Miss Nikki kinag-overtime ang sila kuno kagabi. Ti, isang waygin, kuan, ang amin ko bala, waygin schedule ang tao, nga hindi madulanda. Kaya ti, ini nga chimpo, perting bunok sang ulan, may mga pagbahasip na kami areas, dapat ang CDR mo, kuan na iya, operational. Ang CDRMO nga office nila nga daan, Srado, may nabilin rin nga JO sa command center, anom kabilog, akson na boy, pero nagaulat naman ni Guru sa datos. Okay na, si Miss Nikki nila ginang secretary but about to go man sa kuno kay may ginatapos ng siya. Sana to kuan aton kay nasang datos, no? Pero nga aton expectation balayan like kaangay mga nakaligad. Nga usually basta mo sining panahon ya tanan-tanan or skeleton workforce binila nakatanbay gini sulod sang DRMO office. Gina-augment pa na gani eh. Gani, dinaguso, blakag sako, ginaklamanan sa ila. Pero dirido kakalmado, ba, systematics la, or ano man. Wala lang nakitsindi, kung amo sila. Pero suno sa ila, no, tatlo naman ako kay reaction boy, may evacuation. Sumagad may pinakadamo, kay nagpadala sila kay na, 55 gid ka mga family food packs. Sa Mansilingan, may duwalan to ka family food packs na gin-distribute. Isa sa barangay Panukoy, all in all, do mga 58 ka mga family food packs
ana panagtag ka DRMO. Ang ibang area do so far do wala pa gid sila sa monitoring, nagapangayo man tagani plus ang comprehensive report nila sa monitoring sining lakat sa panahon do so far do wala pa nakapagwa ang DRMO action na boy, no? Gusto ko man tani maglantaw blas ang command center galing ti Ang command center ni Blara na sa second floor sang daan nga City Hall. Oo, daw ano na sila, decent na sila. Ready sa may daan gid ang DRMO sa tatabok sinadra ang anay PDEA office do mo na sang one stop shop sang OWA. And then nasa tupad sin action boy dra ang iya subong ka command center. Sa opisina galing ni Ma'am Arne ni sa DRMO officer dra man na subong sa tupad sang command center na nagsaylo siya from the old office diri lang sa tuwan nila ni Sir Jo Marie dito na sa action boy sa sulod na mismo, no? Nag-set na kita sa update. Mamang ko tabi tawag kan tabi liyo ko bi Action Oliver liyo kontak bi kay Dr. Pornan be. May number man da kung ano ang operation mula sa CDR mo sa mga panahon nga parehas ni Bla kay ti suno sa imo wala da tao sa opisina. Ang tiyak opisina sarado. Ang isa diri may JO nga nabilin ng mga anom sila kabilog. And then I don't know kung anong sitwasyon sulod sa command center. Pero arang secretary si Miss Nikki ito nabilin. Siguro amuning nabilin din nga maturusa pa para magpulaw. Oh, okay. Ano tala nga, i-check natin kay Dr. Pornan kung ma-contact natin di siya. Kung ano gid ang ila sining protocol da or ang ila dira nga operation sa mga panahon pareho sini kay ako yati I would like to believe nga kung amo ni nga chimpo ya dapat full force na sila mo. Gani man. Anyway, kay Inaction Boy gin-confirm adri sa ton ni Ma'am Nikki nga may ara sang conference kay naging patigayon ang LGU pero wala si Mayor Albi kay Sako may meeting kuno. Pero regarding sa disaster decision si Vice Mayor si Familyaran lang ang nag-preside kay dumi ara kuno nga isa magimportante nga meeting nga gintampuhan si Mayor Albi. We don't know kung ano sining agenda pero diri regarding sa disaster preparedness reaction boy kag ang current situation sa lakat sang panahon it was VM Familyaran ang nag-preside. Kaya matuko na nga regarding sila naka-decide sila na i-suspend ang klase dari elementary to high school sa may Bacolod City tomorrow the extension sang suspension action na boy, no? Anyway, kung lakat gid man sa panahon ang aton nga pagabalan diri sa Bacolod City sini nga mga tinion magulog-galumon gyapon naton nga kalangitan para sa gyapon ang pag-ulan ang hangin man no ang dapel sa hangin mabatagan gid man naton tutob sini nga mga tinion. Anyways, ang lakat sa trapiko like diri sa area sang Gatuslao ko sa rin pato karon ari kita ginausoy naton medyo mabulubog at na nag-build up na gid man labi na sa intersection point amula na galing do kajutay na lang ginapasero kay ti wala nga daan klase ang ibang maribasay nga jeepney pasalamatan tanalikon sige la biyahe kay kinahanglanon gini labi na mga pagwa pa lang sa nagtagsa sa mga trabaho aksyon na boy. Kag sa mga may nalabayan ka mga areas nga daw medyo may taas ang tubig. Ang isa lang na nato nakita obserbaran nga like area di sa Gatuslao sa may barangay 4 to action boy nagsaka ang level sang tubig. Siguro tinlo na gid ang ilad ng drainage plus pag grabe nga ginakayo ang dalan So may mga tamburong na naguro na install rason kung nga daw masado lugar diri sa Bacolod City nga nagbaha. Mayara gid man nga naglapaw ang tubig sa dalan pero nadasig lang gid nga nagsubside and then kalabanan diri nga area do pasable gid magyan gid wala sa pagbaha nga nagluntad siring adlaw subay subong man sa may circumferential bala usually dra na sa tabok sa high street kalabanan gid nga baha pero subong do tinaw no do wala masado sa mga lugar and nakita naman naton para ng pagpaninlo sa mga kanal diri sa may Bacolod City action boy. Okay, So sige. paano na? Okay, gina-try naton si Dr. Pornan pero do hindi pa natin contact. Sige, action dyan. Thank you, kid. Yes, so far man ang pinakalinga sitwasyon diri sa Maribot sa sulod sa Bacolod sining mga triyon along sa tuturan ni matag permati agulikaw kita sa naman nga aksidente sa dadanon na report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Janti aso na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Jan Diaz do nakibutos na iyang report nga nagkadto sa CDRMO daw sira ng opisina ang protocol gid sa takon amo nga chimpo man. Hindi naton makontak si Dr. Maria Laarni Pornan ang head sang CDRMO
Try ta kadugay-dugay abi si Vice Mayor be, no? Check nato si Vice Mayor. Kay tido siya man to gali ang nagpatigayon sang kwanto meeting sa sining sitwasyon karon na sang pagbuo sang ulan sa Bacolod. Do si Vice Mayor, ambot din si Mayor Albiao. Anyway, mabalik ako mga ka-action ha. Try naton pa tawagan ni sila kag tanawon kag pamangkuton no. Hindi pa ko mag-judge anay ha. Sa sinang report nga daw sira ang ilang opisina dira sa CDRMO in spite of the weather nga gina-experience naton sa karon. Mabalik ako mga ka-action sa Action Reports After Edition pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power. Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 18 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 5 ha. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Upod gapon sa inyo agad Action Boy Duran. Ina-check ko lang anay no, kay daw na curious ko nila. Nga si Action Jan nagkadto dira sa opisina sang CDRMO sa may Old City Hall. Nung sira na sila ya daw wala na sang tao na naman. Curious lang ko kay sa sitwasyon karon sang panahon lakat sang tiyempo diri sa Bacolod. Ako niya pagpati nga dapat full force ganin na mo. Ang aton dira nga mga katapo sang city disaster response office. O sige, i-check ko anay kay si Vice Mayor Elcid Familiaran, kaupo natin subong sa linya. Check ko lang ha. Vice, maayong hapon.
Action boy, may ngapon. Yeah. Gid siya imo listeners dira. Oh, Vice, mamangkot lang ko, Vice. I understand nga subong adlaw, ikaw ang nag-meeting sa aton nga mga ining party bala sa daw hindi mayo subong nga chimpo dira nga lakat sang panahon diri sa syudad sa Bacolod, Vice. Well, kung request ko ni Mayor nga ako preside, pero ara man siya, bas sa piyak mga room. Ara man siya gali. Oo. In another meeting, no? Mhm. And he decided, and we decided to extend the suspension of classes, no? Although nga, ara kita si yellow warning, Mhm. but then the way non-stop ang ulan bala Action Boy. Mhm. So kung i-allow ang students to go to school tomorrow, basi magmalasakit pa na. Mhm. Mhm. Correct. Oo. Oo, so gin-extend na lang kay daw non-stop kid ang kuan, ang ulan. Mhm. Okay. Vice, isa sa gintawag ko bala kay siya nga mo isa ka reporter nagkadto na sa may opisina sa CDRMO sa Old City Hall. Daw manog sira na daw wala na tawo sa CDRMO. Ako I was thinking nga with this kind of weather that we have sa Bacolod, daw abi ko ang CDRMO is full force sa ilas ning ko. Anong sitwasyon si Vice man? Anong gidang protocols ni during this time man? 24/7 na hiya Action Boy ang aton DRMO. Mhm. Kasi although nga may kuan subong bag-o ba lang year, Mhm. may gina-review pa ang aton mga empleyado. Ato sa field siguro ang aton mga employees. Aha, okay. Action Boy. O sige. Okay, monitor sa mga flood-prone areas. Mhm. But 24/7 na ang aton DRMO. Okay. So Kaya ang command ato to sa ang command center to sa kuan Old City Hall. amo gani, oo. Kagaraman dang Oo. tupad na ang opisina, no? Sa Yes. DRMO. Oo. Kay Yes. nagkatutos lingko wala lingko ba sibla kun ano man nga why sila Ato da. sila sa field. Ato sa Okay. field. Okay. So we understand now, no? Nga ara sila sa field kay ti dapat i-monitor sa mga sitwasyon mo. Sa monitoring Or nyo, pati Vice? ang Oo. arap sa office ko na sign pati nag-break lang or call of nature ba? Okay. Anyway, anong sa yung monitoring Vice sa area mga lugar dis Bacolod subong sa especially parte sa mga insidente sa pagbaha, pagtaas tubig? So far daw isa lang ang may nag-evacuate isa lang ka pamilya nga ara sa Suba. Atong sa barangay Panukoy. Yes, correct na. Sa inyo na yon. Okay. Ang sa Sumag, may evacuation nun Vice? Wala pa? Wala pa. Ang aton mga kapitanes, may group chat pa na sila sa DRMO. So, sige lang monitoring. May continuing advice. Although nga ang aton Fisher Fox, pwede kapalawot, monitor lang nila ang weather. Okay. Ang aton trips gani, wala man Cancellation. order ang Coast Guard to nga may Cancellation. Why man cancellation? Oo, but depende sa sitwasyon siyang hangin. Okay. So ang aton nga klase buwas suspendido sa Bacolod bilog na ng adlaw Vice nga suspended. From elementary I think, no? Preschool siguro to high school. Hasta K to 12. Nasta sa senior high school. Oo. But ang aton ulan until the weekend Yan amo nang sa kwan ba sa inyong kwan nga pag-track sa aton lakad sa panahon sa weekend. Kay daw ini kuno daw kwan daw El Niña phenomenon ni so no nga should be until Pebrero pa ang ining kwan subong ang weather condition naton tugan isang El Niña phenomenon El Niña phenomenon ni amo ni sa ang report sang Pag-asa nga this is due to El Niña phenomenon nga matapos pa ni sa by Pebrero tisling ko pabuton tag ni ulan tubtub tapos bulan Oo. Yes. How about by sa aton nga kwan nga trabaho sa gobyerno? Ati sige tayaya, rain or shine, may bagyo na government ay pagsigit niya function. Okay, sige. Vice, salamat good Vice for your time. Yes, Action Boy, thank you man, halong dira. Halong man Vice, no? Vice Mayor El Cid Familiaran, mga ka-action.
At base mo to sa Action Oliver, no? Guro base wala to tao sa opisina, ito sa field. Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, kaya dapat 24 hours na sila mo. Actually, ining CDR mo, ganiya, hindi niya sa inclement weather mo. Hindi na sa inclement weather, condition sila nga dapat 24 hours. Adlaw-adlaw, dapat 24 hours lang, hindi ka kawadaan, dapat ang CDR mo sa tao. Di may command center man to, kahit sunod man ka action dyan sa command center kay na, dami mga ano man to ka GOs nga to. Basta 24 hours ni sila eh. Kahit any time nga may matabo nga may insidente, of course ang CDR mo is always should be there. Kasi ato sa field, si Dr. Maria Laarni Pornan, siguro ito man sa field, monitoring sa sitwasyon sa palibot sa siyudad sang Bacolod. Muna kasi lingkod, hindi lang kaya mag-judge anay nga wala sila, pero I think muna siguro ang sitwasyon na. Nga ato sa field, ang aton nga mga empleyado dira, mga staff sang CDRRMO. Kaya si Vice Mayor kay nang nag-conduct sa meeting, tigna-pangita si Mayor Albi, ginapangita kay na naton kun din si Mayor Albi, aram lang lisip ka kwarto. Kay may meeting man nga lain, so gintugyanan niya. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, kamong mag-handle sang meeting kay na regarding sa sining sitwasyon karon sang panahon diri sa siyudad sang Bacolod. Sige tanan at least klaro blahaw, ano? Maayong hapon da kay Homa Lumena, Vance Villa, ara na sa driver kuno yung ganang beating the red light bala. Tani mas mayo, amo nang sa problema mo sa traffic naton mo. Nga dapat importante gini bala ang CCTV bala, especially sa mga junction ni ba naton, mga street junctions naton nga may mga traffic lights para makita naton kung sino ning commit bala sina tawag naton nga beating the red light. Na blang may ngagaw kagid. Kuna sila ko bala, may ara day mga traffic lights naton. Nga tatlo gid ka color mo, red, yellow, kag green. So kung ga-green na siya, pag green nga sina, go. Tapos ma-yellow na siya, sa may mga ara nga tatlo gid ka colors ha. Ma-yellow na siya, meaning stop ka na, warning na sa imo for you to stop. Kay ma-red na sa mo. More or less mga 5 seconds na ang ang yellow. Ang iban galing niya, kundi green, pag yellow, ang pag-inchindin lang nga hingagaw ka. Hindi na hingagaw. Warning na sa imo to make a stop. Kaya magdulog ka na, kay ma-red na siya. So iban galing niya, ginahimot lang niya, pag yellow, hingagaw. Amin lang guro, pag yellow, hingagaw. Hindi niya. Hindi na butang niya sa traffic code naton nga kung mag yellow, hingagaw ka. Dapat madulog ka na kay ma-red na sa dayon mo. 5 seconds na sa mo. Basta na-obserbahan ko na 5 seconds na ang yellow mo. Tiyan mo na siya kung isa nag-cause pag isang traffic. Kaya kung isa mahingagaw ka, yung isa ang tunang nakatabok na ang ginasundan mo, pag katabok fully, yung isa traffic to, kadulog sa tunga. Pagdulog sa tunga, nag-red na, makamutanan sa tunga, kadulog. Ang ato yang go na yan, hindi ka lakat kay ara ka mo da sa tunga. Amo na ang isa sa mga nagatugas ang trapiko. In short, kulang lang ta sa disiplina. Anlo baton, mga hapon man, tani tama ng ulan ba? Ato sa iglesia sa Aman, Jordan. Siguro ka, report man to siyang pamilya niya no? Gemma Taguan. Si Gemma Taguan amo ni kilala ko. Nga for so long a time daw wala ko na makita. I think no siya ni. Melvin Peñafiel, maayong hapon man sa imo kag kay Manjo Arnejo, Marites Bacolod. Hello man sa imo. No, Boy Arthur. Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Mga ka-Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Magabalik kita sa dugang naton nga mga balita, mga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition, pagkatapos ang dugang manaton nga mga pahibalo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid. Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time, 32 minutos. Nagaligad sa tag na ang alas 5. Parayon kita diri sa Action Reports Afternoon Edition. May hapon danay kay Reblock dira sa may Barangay Talakdan sa Banwasang Kawayan. Ni Messia Roques dira sa may Barangay Tangub. Alex Montesa, MJS Candido Hildore. Kag kay June Sibalios. Watching lang da sa Sumag, no? May hapon dira sa inyo. Raymart Magbanwa Lioro. May hapon man. Kag kay John Philip Magbanwa Alintano nga kadlaw. Sige, padayon kita mga ka-aksyon. I-check ko lang ang report ni Action Art Tayhupon. Angot sining orientation, yung patikan sang Task Force Basura, nano ni siya. Ang operasyon kuno siya mag-umpisa na sa sining bulan. Check ta si Action Art Tayhupon sa iya sining report. Action Art, mayang hapon. Yes, Action Boy, kahapon nagpaidalom na sa orientation sa City Legal Enforcement Unit o kuna City Legal Office ang ining mga miyembro sa task force nga ginatukod sa Department of Public Services. Amo na ni sila, Action Boy, ang ginpamtang may designated na sila nga barangay nga iga-cover
Kaya ang matabo sini amo ni sila ang kabahin sang Integrated Enforcement Unit nga gintukod sang syudad nga magalibot na kag sila ni kun sa traffic bala kun may issue ka sang notice of ng citation ticket o kung may citation. issue sa mga violators. Ini nga task force sunod diri kay Ma'am Maria Fritres Fuentes ang officer in charge ng DPS. Ang ilahimoon sini ma-issue sila sang notice of violation, especially sa mga nagapasaway naman, halimbawa, nagaula sa basura, sa sa disuras, abi, mga nagalapta sa basura, mga mula sunboy ng mga violation, amo ni sila nga team sang DPS sunod diri kay Tres Pantes. Hindi na nila pag-intrahan ang no segregation, no koleksyonan, ang segregation sang basura. Hindi na niya. Dala pa na da. Lain pag inasa kay may kaupod ni sila nga team yan nga amo na ang magabulig sa information and education campaign bagod nga ining segregation no collection policy. Actually, kung bisan ipatuman, isang problema galing kay mixed waste pangyapon ang ginakarga mo. Kabudlay gapon ni patuman. Gani do budlay gindi ipatuman. So bali ang umpisahan si Jackson Boy, amat-amat ni actually no kay bilang kabahin sang sining team magluwas sa 35 actually lang ni kabilog ang membro sa task force. And then may maupod sa ilang nga team naman sa information and education campaign team or unit. So ang guwa sila magluwas ga isyuhan ikaw sang ginatawag na notice of violation o kung sa traffic para muna siya ang citation ticket. Ang kinalain lang ni galing niya kahit hindi niya pwede makapanukot mo ang team balasang task force sa DPS. Ang guwa sila kung tagan ka notice of violation kadto ka dito sa City Legal Office, sila ma-determine kung pila ang imo penalidad nga pagabayaran sa violation na ginbutang sa imo sang task force kada kadakop action boy. Wala ka pa kabalo gili during that time matagaan ka sang notice of violation. May kapakbalo kung pala imo nga multa? Yes, amo lang parts ng training nila. Actually, sa uli, guro kung kayo sila bisan sila subong, ining ordinance sa ginatulan pa Manila mo kagang implementing roles nila. That is why nga bisan sila ang familiarization sa enforcement unit ginatulan nila most likely ang education information education campaign team amo na sa uli siguro magpa-explicar kung pila ang imo penalidad sa sining violation. Amo na nga subong inuna nilang enforcement and then ang information education campaign unit gagin pa idaluman sa training o kun orientation mismo sa City Legal Office. Ang nalibugan, Action Art, ang nalibugan sa ulo ko, amo na Abi, let's say, ako nag-ula ko basura daw, hindi dapat nga iulaan ko ng lugar. Nadakpan ko sa ini nga team. Tagaan ko na notice of violation, niya kadto ka to sa City Legal Office. So, katagtanong to pilang blayran mo to, kung pilang penalidad mo. Di nga maninguha ko kadto to kay blayran to. Iya nga makadto ko to, kung di ko makadto, ano matabo sa kon. Amo pala ang matabo sa uli ko lang ang imo konsekwensya nga tubangon. Hindi ka muna, ako nalimulo ko, kaya nga, matingwagi ko kadto to ya. Nga akong kadto tong blayran, di ano, kung di ko makadto to, kung ano ko, anon ko nila. Kaya mo na, Sir Boy, basi kung pending ina, pero sa pila ka mga kinanglalo mo sa uli, basi dokumento, bila ma-reflect bala, basi na may na-connect ikaw nga violation. Kaya pareho lang sa citation ticket, bala iban na issuean citation ticket sa violation sa traffic. Laom nila dyan, bayda, citation ticket mo lang na. Naisa uli nga may sa bahin sa City Hall, dito nga nag-accumulate ang balayran, nga nagalibugulon, laport ko ang charges. Okay, dra kagali, kung di ka magkanto, basi kung may mga transaksyon ka na sa City Hall, so makibot ka, dra kasukton gali. Ang lain na kung may kaya transaksyon sa City Hall. Para sakon, pilan magtuig daw ay makuha transaksyon sa City Hall, di ba? Ate pero galing nga muna may record ito Sa uli ko madakpan kaliwat na karon
Kung nga balon na, kaduha na nga violation, may record ka na. Di ba sidra ka na padala, naging sang notice nga isumon, kaguro kung ano, kaya ipacheck ko lang niya actually sa City Legal Office. Kay ang orientation ni ginsugdan ni nila mo as part of the integrated enforcement unit kagin tukod sa city under sa ginpagwaiyang mando ni Mayor Albi Benitez damlag lang action boy. So preparar ka mo kay kung matapos na ning orientation kag maka-seminar naman kag maka-training ang information and education campaign unit magatiyog na ni sila sa tagsa ka mga designated area nila sa barangay kag dira na sila magapatigayon sa operation. For now, pwede ka pagkapulo pasaway da pero kung maglibot na ni sila dira ka na ba kabaton sa notice of violation. Pamatian na ton ang officer in charge ang Department of Public Services or DPS nga Maria Beatriz Fuentes. That is in compliance with the Executive Order number 54, Sir Art ni Mayor, nga nag-create sang Integrated City Enforcement Team or ICT. Ang mga offices nga may mga local ordinances nga ga-implement bala, for example, sa amon may solid waste management ordinances, may required kami nga mag-create man sang enforcement team. Nag-start lang kami orientation. Or sa mga action ba kay masipit ka da? No, babati ko lang karon nagabugusan na explanation ni Ma'am Beatriz Fuentes sa angot sini para nga may halaman no ideya no kay ang matapos ni sa uli o po diya ining task force may mga information and education campaign unit gid nga magakadto sa tagsa ka mga barangay in coordination o buligman sa mga barangay council sa 61 barangay sa Bacolod nga mo niliwat ang magapatigayon sang IEC o kon information and education campaign sa mga constituents sang Bacolod City. Pamati ko lang karon kabugusan kag full interview naton kay Ma'am Maria P. Tres Fuentes. Para sa Action Reports, afternoon edition, Action Agtay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Agtay Hupon. Amo na nalibugan sa ulo ko. Kabalo ko nga ang executive order ni Mayor Albi para sa mga agency blas ang gobyerno, mga departamento sa gobyerno like for instance ang DPS nga magatukod sang task force, ning task force basura. Ang DPS naman base sa Republic Act 9003 guro ni ining Solid Waste Management Act bala mga i-implementar nila ini kabalo kita nga basta gani amo ni nga mga ordenasahe sang ordinansa kag mga kasuguan may mga penal clauses ni siya may penal clause ini but silingon sa mga violate sang sining nasaad sa sining Solid Waste Management Act may mga penalidad ina amo na tong akon nga pamangkot bala let's say tagaan mo ko citation ticket nga kadto ato sa City Legal Office ti mapliti pa ko makadto ko to para nga magtanaw sa akon balayran kung may balayran kay may kuan mo may multa mo di ko hindi magkadto na nang matabo man amo na sa akon tabla kung ano ang matabo like la pareho man isang kuan sa ining anti-smoking ordinance di kon ordinansa na may penal clause ina sabot silingon may multa ina da sa magalapas. Ambot ko na ang ila sistema sa pagpanukot sini kung pagdakop si mo bayad ka hindi ko ka balo ko na anyway para wala problema hindi lang kita mag-violate sang kung anong ginapahayag ginasiling sa atong kasuguan ng ordinansa mula na kasimple babalik ako mga ka-aksyon diri sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. May pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos Sa amigo ko, Bob Francia. Oy, relax na dahil amigo. Kaya daw, pertigid ng chimpo. Maghapon da sa imo. Kay Raymart Magbanwal Yoro. Kag kay amigo naton Juan Bolgalyo, maghapon dira sa Las Vegas, Nevada. Gregorio Ramon Magracia. Tani medyo educate gid ang mga drivers kuno pang public man o private na pagpuno ng tabok na dalan biskan go na hindi na magpadayon. Ako mo na akon. Iban niya kay nang kita nakadugay na nangagred matabok pagigit tungod nga ara man ka kalang-alang iban ti matabok pagid saya no. Naobserbahan niyo man guro. Disiplina gyapon na. Karen Miraflor sa Barangay Tangub, Jessel Franco sa Square One Cafe with Erwin Gonzalez and Olivia Mirari. Ay, maayong hapon dira sa inyo. Kag kay Inday Blaza, good afternoon. O pag-ugid lang mga kaaksyon, si Governor Bong Lacson nagpagwa sang executive order nga naga-suspend sang klase sa tanan nga level. Suspending classes all levels from January 12 to January 13. Bangod sang mabunok kapag ulan sa probinsya sang Negros Occidental. Ari nati daw kwa na practically ang bilog nga probinsya, tanan nga syudad kag banwa wala na sang klase because of the executive order nga ginpapanaog ni Governor Lacson karon lang adlaw nga gin-suspend ang tanan nga klase from January 12 to January 13 astay na buwas nga adlaw. Di magluwas sa Bacolod, covered diri ang tanan nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Ang Bacolod may ara na yang ginpapanaog nga advisory
kag executive order nga naga-suspend man sang tanan nga klase sa halin sa preschool pakadto sa senior high school. Nabatian nyo man kay na si Vice Mayor Elcid Familiaran. So may ginpamanaog naman nga order sang suspension sa klase sa Bacolod. So practically mga kaaksyon tanan nga mga banwa kag syudad sa probinsya including Bacolod City wala sang klase tub-tub buwas nga adlaw. So matag na may mga actually may nagapagwa pa nga mga LGU nga wala sang klase sila, no? But with this executive order ni Governor Bong Lacson, covered na ni tanan nga mga cities and municipalities in the province of Negros Occidental. Ang Bacolod, why di ba dala sa executive order, pero timiara man kita aton ng executive order nga naga-suspend man sang klase in all levels diri sa syudad sang Bacolod. So practically sa nasiling ko na sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental wala sang klase tub-tub buwas nga adlaw. Sana bilin nga mga ginutlo sa ato sini nga pagpangalagad ari pagidho kundi ang Bombay pertik mahal. Sana siling ko na kay Nabla sa una magbakal ka Bombay kiharo no panay kamo pagluha sang mata mo. Subong niya bakal ka pa lang sa presyo plus ang Bombay galumaw-lumaw na mata mo. Perte ang presyo sang Bombay subong. Ahay. Ang Bombay subong daw halos pagani magkuan. Daw halos bala daw ay pabuot lang ang Bombay. Sus tag 15 pesos, 20 pesos na. Inaway pa nabuot nga Bombay. Silingon perti pinakgamay. Daw dako lang sa hulin. Yung presyo na sa iya tag 15 ito 20 pesos. Kaya makun mo na imo ya. Kaya mo na ng problema sa Bombay. Kung saan no pa na manubo na. Subong ni ang kilo sa Bombay guro lapit na 500, sobra na 500 ay. Ari pa gido ang isa sa ginabantayan subong. Nga isa pagid ka importante nga food commodity nga nagdugang pagid sa problema karon sa Marcos administration sa mga presyo sa mga pagkaon, mga produkto. Ang isa sa ginabantayan subong ang itlog. Dito sa Metro Manila, ang itlog tong pinakabarato kuno size 90. Ting size 90, guro gamay na ya. Tub-tub sa 8 sen o kun 8.70, 8 pesos kag 70 sentimos ang kada isa. Mayara kuno kanay kalambot pa yang kwan nga pulok pesos. Ining size 90 tub-tub 8.70 nga presyo sang itlog. Sang una 5 ka pesos hasta size 50 lang di kuno presyo sang naligad nga tuig. Subong, aglambot na sa size 90 ni 5 pesos na imo na nga size 90. Kag ang 8 may 8 ang ning size 50 sa una dag 8.70 na. Tipirti ang presyo sa itlog na. Isa sang kabangdanan sila ta mga aksyon ining bird flu bala nga nagapekto sa pila naton ka mga producers. So para nga masabat ining sitwasyon, ginreconvene sang Department of Agriculture ang Price and Volume Watch Committee and Advisory Groups for Livestock and Poultry agud nga mamonitor ang presyo sang itlog sa bilog nga pungsod. Si Gregorio San Diego, chairman sang United Broilers Raisers Association o kun UBRA, nga ang mga nagaproducer ko ng mga egg farmers naton nag-antos man sa mataas nga cost sa produksyon mo. Sa ila ko nung feeds lang, patoka abe sa manok. Halos 5 na ka pesos ang presyo sang ilang patuka sa kada itlog nga mga producer. Di ko 5 pesos, kundi paano ka na maganansya? Kung kundi bligyan mo sobra 5, itag size 90 na kaning pinakabarato, hasta sa 8.70. Amo ning balantayan subong ang presyo naman sang itlog. Ay ahay. Sang timpo kampanya dumduman nyo. Naghambal si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa
sadtong nagakandidato sa nagakampanya, himuon niya 20 pesos ang kilo sang bugas. Why na mahimo ining 20 pesos, why pa mapatuman, daw malayo ng patuman, nagminahal iya mga produkto ng iban, agricultural products. Hasta sa mga itlog, mamahal saya. So, imbis nga nagbarato, yan nagmalahal. Mugid siling ko daw. Mugani, Bombay pa lang ha, Bombay, ahaw nga Bombay. Bombay nga wala buot, 15 pesos, 20 pesos. Dudako-dako lang sa hulin. Itlog naman sa mga ginamantaya, no? Hamak mo mag-itlog, magpresyo sa 8.70. Mahal na yan. Iban magpulo pag ini. Asus! Amo ginang isa, kadako nga. Katul sa ulo. Manang itlog, importante man mo. Ha? Importante man yung commodity ang itlog mo. Kadamo sang ginalutuan nga itlog, ginanglan. Kung mag-amon sa kamar, hindi sa Metro Manila pala nga monitoring ha. Tanawon naton in the days to come, kung mabatsaga na gani ang epekto gid sa sining pagnubo sang produksyon bangod sang bird flu, tanawon naton kung mabatsagan na naton ang pagmahal sang itlog. Kung duman ko sa itlog, mag-test gani bla. Pila score mo? Itlog. Itlog. Magkutanay sa una to, no? Nadumduwa niya. Nag-eskwila pa ta. Iti pila score mo? Yabaw itlog, gid. Muna yung itlog hindi matanok. Score mo na iya sa test mo. Kay Jing Jing dira, maayong hapon. Veronica Santillan Manukan kag Toto Tatan. Mga ka-aksyon, alang-alang na kita sa aton nga panahon sa aton diri nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Suliton ko lang ang tanan nga klase sa probinsya sang Negros Occidental including the city of Bacolod suspendido hasta buwas nga adlaw Enero 13. So ay na pa man ko tanay ha, basta wala klase buwas. Kay si Governor Bong Lacson nagpagawa na sang executive order nga naga-suspend sang tanan nga klase in all levels sa probinsya sang Negros Occidental. With that mga ka-aksyon, standby na kita sa Aksyon Balita Evening Edition. Upod ka-aksyon Dale Salazar, ka-aksyon An Defensor. Sa ngalan ni Aksyon Jan Diaz, ang inyo rin temporaryong alagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!